Sa Good Vibes, may pa-buffet naman liwat sa tanan ng mga broadcasters kag rank 7 sa Radiologic Technologies Licensure Examination ang Riverside College. Ginanunsyo man nga may nagahulat na nga trabaho sa ila. Yaring report ni Romeo Subaldo. Congratulations for recent board passes in Riverside. Back-to-back ang celebrations sa Riverside College. Mayarang naman sila sang alumna na nakasulod sa top 10 sa December 2023 Radiologic Technologist Licensure Examination. Siya si Era Samantha Anika Abay Gauma. Anay editor-in-chief man sa school papers ng Riverside. Istorya niya, antes nagkuha sa board exams, gintahalan niya ang iyang lapis sa atubangan mismo sa simbahan sa pagpati ng magadala inis ng swerte. Sa sugod pa lang, target niya na nga makasulod sa top 10. Sa nagwa ang result, pinsar niya anay, wala siya makasulod sa top 10 kay kutub lang sa top 6 ang ginsend sa iyang listahan. Ang ginsend sa akon through messenger sa GC namon, hasta lang siya top 6. So pagkakita ko to, hamba ko nga, disappointed ko, pero na-accept ko na siya nga, hindi ko siguro para sa akon. 67 tanan ang nakapasar sa board exams nga taga Riverside. Nagapasalamat si Era sa naging suporta sa eskwelahan sa iya. Ang iya nga notes halin sang first year college siya, ang iya gintago kag gintunan kag nangindako ini nga bulig para sa pagtop sa exams. 2013 kag 2017 nakaproduce man sang rank 8 kag rank 9 sa among board exams ang eskwelahan. Sunod sa kay Dr. Elizabeth Juliero, ang Dean sa College of Radiologic Technology. Bisan nag-review na ang board takers padayon sa gihapon ang suporta sa eskwelahan sa ila. Like in other schools, after you graduate, wala na support. Oo. So here, even during their board exams review, we still support them, we help them. Even during the board exams itself, some of our faculty are there to support them. Kaina, may pa-buffet na naman sa tanan ng mga board passers, faculty kag staff sa eskwelahan. Nagbaton si Eras ng 45,000 pesos gikan sa presidente kag CEO sa Riverside nga si Samuel Lee. Ginanunsyo man sa presidente nga may job opportunity nga nagahulat sa mga passers sa Metro Pacific Health. A lot of job openings at the Metro Pacific Group for Radiologic Technology, so you may want to consider that as well. But having said that, I'm very pleased and happy that all of you passed the board. You do us proud. Thank you. Ang Riverside College ang kabahin man sa Metro Pacific Health. Inang pinakadako nga grupo sa mga private hospitals nga mayara sang 23 tanan ka mga hospital sa bilog nga Pilipinas. Si Era, luyag nga mag-give back sa community anay matapos ang board exams. Luyag na nga makatudlo man sa iyang alma mater. Naghimo ko pa nata kay Lord nga if ever nga ihatag niya sa akon ng pagkatap na trip, ibalik ko ni siyang yung ginhatag sa akon. So, ga-plan ditong mag-teach sa school. Sa Riverside? Sa Riverside, of course, if given the chance. So, umula na siya. Pero gusto ko man at the same time mag-work sa hospital. So, part-time, siguro, teaching. Nangin dancer, public speaker, katapos ang student council kag writer si Era. Sa piyak sini, priority niya sa gihapon ang iyang pagtuon. Sunod sa iya, time management lagid ang kinahanglan.